Kag sa number 1, masobra tanan sa 40 ka mga balay ang nagkalasunog sang weekend. By report si Romeo Subaldo. Sa highway pa lang sa Barangay Tangub sa Bacolod City, kita una nagapuog nga aso. Paglabot sa may reclamation area, nagdako na gid ang nagaitom nga aso nga ginapalid sang hangin. Bisan niya sa tabok sang creek ang nagakasunog nga mga balay, masako sa basahanay sang tubig sang mga pumuluyo sa ila nga mga atop. Isa sa mga nasunugan ang ini nga babayi nga ginauluuluhan sang iya nga iloy kay napulo gid ka mga computers niya sa iya nga computeran ang nagkalasunog. May nasalbar pa ka mga gamit, wala na. Ubos gid, wala gid bilin. Komputeran, ubos gid tanan yung computer. Imo ya balay. Sa tabok dire kaya nga side. Bata mo ni. Ang ini nga delivery rider nagdalikyat makadali kung nadalahig ang iya nga balay sa sunog samtang bitbit ang halo-halo nga inog deliver. Una customer na luwalo kay napuhin mo sa balay bala ka. Una ako balay bala. Delivery pa na, delivery pa na. Pero kung hindi ay bala na. Pero balay mo sunog wala. Wala ni kami manugtabok. Gilili mo lang ni balay mo. O sa ni hagawa ka basi matunaw. May isa ka lalaki nga nagatipon sang coins nga nagkalahulog sa may creek. Nagdangat sa third alarm ang sunog. May mga bumbero gikan sa Talisay City nga nagbulig palong sang kalayo. 30 tanan ka mga balay ang nagkanasunog, ang iban partially damaged. Domingo naman sang hapon samtang ginapatigayon ng ati-atihan nga kapistahan sa Barangay Singkang Airport, 3 ka mga balay ang nagkanasunog, may 5 nga partially damaged. Kainas ang kaagaho naman. May nagluntad na naman nga sunog sa Barangay 26 kung saan 13 ka mga balay ang nagkanasunog. Sa 3 ka mga sunog na nagluntad sa Bacolod, masobra sa 200 ka mga individual ang nagkalahalitan, kagang iban sa ila, temporaryo nga nagatiner sa mga evacuation centers. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.